Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, kag iban pa. Naisyaga Channel. Like, share, and subscribe. Naisyaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tungod ari na ang Naisyaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel. Naisyaga Joke Time Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pagharap. Dire ayon ga, ari ako dire. Ga, Oo, dire ayon. ga, Ari ko di. ay, ari ka di gali. Mapungko ako dito sa pad mo ha. Okay. Di uyatan magigudahin sa kamot ha. Nahidlaw na abi ako sa imo. Hmm? Oo. Kanami sa lugar ngayon no? Ang matuod. Kalinong. Katawhay. Tapos, madamo pa ako sa nabatian nga hunisang pispis. Kag may nagapamalo pa nga manok. Lapit na sa manukan ga. Oo. Kuntani, matagan man sang katumanan ng pagigugmaan na itang aduan, no? Oo man. Pero, Anong desisyon mo? Tumanon mo ba lang hambal sa imong mga ginikanan? Daniel, hindi ako gusto maglayuanay kita. Catherine? Oo. Pero wala ako sa mahimo. Migo na inoy, Ano? nagambal bala si Lolo Jirel sa akon. Ano kuno aw? Makadto kami kuno sa adlaw. Ano nga adlaw? Martes? Merkules? Hindi sa adlaw gidya bala, sa sun. Ah, makadto ka mo to? Hindi, kamo na to ya kalabot. Ngahaw, Kay porte na ya kainit. Sigano, matunaw ka mo. ha? Oo, porte na ya kainit ang adlaw. Amo na nga hindi na pwede makadtuan. Ay nano ka man migo no inoy man. Kundi sa gabi kami makadto to. Uti, amo nang hambal ko sa imo Migo toy-toy. Kanami no, kay kasanag sang adlaw. Anong adlaw man? Hindi ni adlaw ang nagasilak subong, kundi bulan kay gabi. Hindi aga subong. Adlaw na iya. Hindi bulan gani. O araw, may nagapakadto diyo. Pangkotabe. Migo. Anong kinanglan niyo sa akon? Migo, ano na di subong sigaw, adlaw ukon bulan? Inaho sa babaw? Oo. Ay, pasensya na kamo ha. Kay hindi ko ya bala taga diri. Migo toy-toy. Migo na inoy. Malayo-layo, kadi gani sa ako na. Ngahaw. Eh basi bala makapatay ko amigo, hindi oras ako. Boss, may pamangkot ko pala sa imo. Ano naman ina dyan, Roy? Tuod tong nabatian ko. Anong nabatian mo, haw? Sismuso ka dyan, oh? Christine Joy. Tuod na nga okay na sa imo ang pagigugmanay ni Daniel kag ni Catherine. Okay. Wala problema sa akon. Tungod may na-realize ako eh. Ano?
Kung sa mga drama, bla, boss, do hindi na mapatihan mo. Kag nga nakasiling ka man sina? Kung sa mga drama, basta gani magbuot ang traidor, may lain ang nga plano. Agay! Wala ako sa malain niya plano. Kundi may na-realize lang ako sa kabuhi ko. Ano pamatyagan mo nagid sa akon, Jen Roy? Boss, Ano nagid pamatyagan mo sa akon, traidor? matyagan mo sao. Amo gid ang nainitan ko. Ang mga tao nga mahilig maghusga sa ila isig kapareho. Ang pamatyagan mo, daw sino na nga mga mayo? Pero boss, may pamangkot ko bala sa imo. Ano yun na, Jen Roy? Boss, may nagpatibok na bala sa tagipusoon mo. Luwas kay Catherine. Aha, Ha, boss? bantayan. Oy, hala, ikaw galit dito, Maskubado? Hoy, Rose, hindi ka na bala magtito sa akon? Ay, susa. Nano ba yun man? Di ano man galing itawag ko sa imo? Pwede man nga mahal. Grabe ba? Aga pa gani ni. Nagkadto ka na din sa balayaw? Kabalo ka. Wala pa? Rose, Ano na? Tito, Maskubado? mas kubado na lang bala. Daw kasawa mo naman. Sige. Ano na haw, Maskubado? Na, kwali. Mga luyag kuntani ako sa imo. Ano? Ay, grabe reaksyon mo ba? Nakibot ka, Ged? Day, sultiro man ko. Aha? Tapos, may obra man. Anay ka? Ano, bramo haw? Pasaway? Joke lang gusto ko lang abi ikaw pakadlawon. Pero may obra na ko tuod. Nagabulig-bulig ko na sumong sa barangay ho. Tuod? Oo. Ay, pwede bala ako pahayag sang akon balatyagon sa imo? Pwede bala nga ipakita ko sa imo kung ano ko ikaw ginapalangga ka ginahigugma? Aba? Sige na, Rose. Hi, Rose. Ba? Si Jan Roy? Tingala ko man niya kabayo di kay. Anong kinanglan mo, Jan Roy? Siyempre, mabisita sa imo tapos Aryo. Wow, hadamo siniya. Mga pagkaon ina ka grocery. Kompleto na ina dira. Aba, ngaw, may community pantry ka mo? Ay, Rose, gapati ka nga ginbakali na haw. No kay kagani na ha? Ba, sige pangayo mo lang na kay Boss Enrique. Ano matsyag mo sa akon? Pareho sa imo? Ano pa? Hoy, John Roy Caballo. Ano na, mas kubado nga lasay? Mainit ko gani sa inyo nga duwa. Isugid, tagiga mo kay Ariel. Sino na si Ariel? Selos ka? Oo Kita haw? Pangin kita naman gidyaraw sa pila kadlaw. Basta ako ang sabton mo. Bisan man kuton mo pa si Ryan, si Jirel, si Eli. Ay, ipakita ko sa imo kung ano ko ikaw kapalangga. Ay, bisan si Sweetin niya bala, si Inday Nunali, si Inday Kristen, gambal gid niya, palangga ta kay Rose. Abi nga namayon niya nga imo niya duwa. Ano, Rose? Pole, kamot to.